Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The top issues of the week, istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues, the hottest personalities in one setting. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kabihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo, las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugawahin sang Western Visayas. Domingo kitang adlaw, katapusan nga Domingo sang bulan sang Hulyo, masunod ni semana. Ara na kita sa bulan sang natawag naton Tiempo Muerto, ang ining dead season o kung bulan sang Agosto. Saluat, isa naman ka edisyon sang Kapihan sa Aksyon natin igadulo sa inyo, kaya atong sininga pagpangalagad, ginadulo sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Iban pang outlets. Isa pa sa atong gina-recommend sa inyo ang Dr. Sa karon nga Domingo mga kaaksyon, ang aton sini nga mga bisita dire ang City Administrator sa aton sini nga syudad sa Bacolod, the former councilor, Mayor Councilor naton, kag karon City Administrator sa syudad sa Bacolod. Hambala naton ning sitwasyon sa Bacolod subong. Kay daw kadamo na sang mga kauturan naton bala ting iban sini yung isa masiling naton nga nagasala na, kakugmat na sang sitwasyon angot sa COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. We have with us on the line si City Administrator M. Ang. Ma'am, good morning and welcome sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, Action Boy. Good morning. May aga sa tanan niyo tagpalamati. Yes. Sa tanan niyo pamati isang kapihan. Thank you, Councilor, kay subong hindi kita maka face to face kabalo ka naman sang protocol nga aton ginasunod diri sa syudad sa Bacolod, which dapat himuon sa tanan naton nga nga mga kasiman mo diri sa Bacolod ang mga health protocols naton ka mga kuan malanggani isda mo ta mga standard na nga protocols nga if we just follow it hindi kita magproblema iya sa sining natawag naton paglaptas ang COVID-19. Councilor, can you give us an update na subong ang sitwasyon sa Bacolod? Pila na ang kaso naton sa siyudad sa Bacolod? I think kahapon may additional kita nga 27, Councilor. Kahapon, we have an additional 26. 26, I think. 26. Yeah, so as of today, although may additional, pagid kita nga nabaton ng report unconfirmed pa, kag wala pa nakagwa ang official report. But as of as of yesterday, no, July, as of kahapon, sa gabi, July, 121 cases. Total 121. Pero may additional pa ni Action Boy wala pa lang na pagwa officially sang aton City Health kag sang DOH, hindi talang pagpangunahan. But mas sobra na ini sa bago nga number. May bago na nga mga numero. Okay. Councilor, sa sining 120, let's talk about ang report until last night, July 25. Yes. Sa sining 121, may mga recoveries naman sila din, including na ding naka-recover na sa 121 nga data? Well, actually, ang recoveries as of today, 56.
56. So, kung So, ang imo naton kung sina sino- gina-deduct naton ina sa 121, kung tanaw Yes. naton, i-deduct naton na, no? Kay ang mabilin sina Oo. dira are considered as active cases. Oo. So, mga active cases ta gadalagan, mga 61 ang aton active cases siguro nga nabilin. Muna gani kay gusto ko lang tagon ini kay iba naton ko turong nablang basiling ka blang grabing kaso subong sa ba kuno 121 na. Ining 121 is the record since the start nga tuhaw ining COVID na 19 ini. But ining sa Yes, 121 mga may nag-alayo no nada. So hindi gina sa Damo 120 na. no damo na nag-alayo. Damo. Ang completely naka-recover, mga tunga naman sila ang completely naka-recover, no? But kumaba sila nga naglain, kung tanawon ta, technically speaking, naglain kita kay nag-double aton case in such a short time, and ang aton nga record, ang aton number of positive cases, siya duwi kanubo for a very long time, no? Sugod ng pag-declare tabi pagsugod din una-una, nag-declare kita General Community Quarantine sa March 15. Ibutang mo, magaling na lang sa March 15 or sa pagsulod ng COVID sa Pilipinas. For a very long time, kajutay lang. Jutay lang. Naga-single digit lang gani ang aton itong active cases. Lupiyada lang ni nagdamo. Inilang, I would say, the last week. Anong rason sini Councilor? Anong nakita ninyong rason? Well, nakita tada number one, ang isang primerong infections kinadala maging sa mga aton mga kauturan nga may travel history. May travel history, pero ang sang inibe nakita ta na nga may ara na local transmission. May local cases nakita kag once may ara na local cases, ang problema wala na permi ang exponential increase nga ginatawag kay kung local cases hindi ta gani ma-detect ang pasyente hindi ma-isolate, but sila hindi siya makapagwa sa komunidad, mas dako ang possibility nga makapang-infect siya sa ibang pagid ng mga tao man nga ara sa palibot niya. So, pareho sinisubong na siya nakita talang cases, ay ning duwa abi tagob kag ang Tagabanago, nakita tagid ang clustering sa mga COVID cases. Kay ang imagine isa ka dosena sa paryente sa primero sang index case to sa Banago, ang sila ng ginhalinan sang infeksyon na taga Banago, taga Purok Mahimulaton. 12 gid sa iya paryente kag may isa sa neighbor nga na-effect niya man nag-positive man sa resulta sa aton contact tracing kagin pang swab test sila. So nag-positive man. Ang sa kaso sang Tangob, amo man no, ang index case, ang ginhalinan sang infeksyon, ang iya nga iloy, ang iya utod, and I think possibly another utod, ang co-workers, duha ka co-workers ang utod niya. So makita mo naga-cluster ang aton nga cases. Plus, nagdako man ang case naton, Action Boy, tungod sa aton healthcare workers. No? Ang isa ka hospital, very medyo mataas ang case ang infection sa iya mga healthcare workers. Okay. Nabatian naton gani nga ginpaydalom na gani ang daw sobra 60 nila ka mga personnel dira ginpaydalom sa swab test galing kay daw mga asymptomatic so daw hindi siya kung asymptomatic ang councilor hindi kaya pwede nga ang gobyerno magasto. Well, yes, may protocol ang aton gobyerno kung sino lang ang pwede ma-test. No, may ara sila una dapat kumbaga may prioritization bala. Diin ka sa group 1 ka, sa group 2, group 3 mo na. So ang una gid sina ang tanan nga may symptoms. Kung may symptoms ka, health worker ka bala, may travel history ka bala, may contact ka bala. Pagkalabot mo sa group 2 naman, kung wala naman sa symptoms, makoto naman compromised ka bala, may exposure ka, may travel history, ng mga mo sina. So kung if you don't fall in any of those, kung wala ka nag-ano sa protocol ng DOH on expanded testing, mabayad ka gid on your own ka gusto kaya magpa-test. So magwa sina private nga iyan hindi na naiya sa government. Okay, sige. Well, anyway, ining natawag naton nga local transmission. I'd like to touch on this, Councilor.
Hindi man ibot silingon siguro nga ang isa ka tawo dir sa isa ka purok, ang isa ka tawo dira daw gintubuan na sa gulpi sang COVID-19 daw Yes. hindi niya muna ya counselor no nga tapos tay nga panglaton da siya. Sang nataw naton nga local transmission is isa ka tawo siguro nalatnan sang mga may travel history tapos ang pulis sila nakapanglaton siya muna ang local transmission. Oo, ang isa ka tawo ang ginatawag sa ginahalinan na sa ina nga case, sa grupo na index case ang tawag sina. Ang isa na katawo while unknowingly nakuha yan na kay nagagwa siya siguro, nakakanto siya or nakipaghalubilo siya sa isa ka lugar nga doon sa diin mayara da isa nga active case nga galing kiti. You know, ang iban action boy depende sa estado sa imo physical health. Pwede man yang mayara kay infections, wala kaya gyapon symptoms, wala ka lang may ginabatsyag. So wala lang. Amo na ang ginatawag nila nga ang virus nga ini ang aton kontra hindi ka makita. Kaya ang iban nga balatian, basta may masakit ka, sang ina nga masakit, may ara kang ginabatsyag nga maski hindi ka pakaagi sa test, maduda ka na nga, ina siya may cancer na siya, ini siya may amuni nga masakit. Ini siya may goiter ni siya, kay makita mong ini siya nga kaso, ini nga virus, hindi siya mabalaan, kaya ang iban, doon sa wala lang. Ang iba naman, jutay, ang manubo ang viral count, manubo ang imo viral count pag abot sa test, pero grabe ang imo nga mga symptoms, kinanglan ka na i-ventilator, kinanglan. So, depende gid sa sitwasyon sang imo nga physical health. Okay. So, silingon nga kung ikaw hubin ka pa, maybe ga-exercise ka, sakto ang imo nga kaon, meaning wala ka nagasigarilyo, wala ka inom or, you know, in short, ang imo physical health kung maayo, mas dako ang imo chance nga babatuan mo ang ining virus. Pero kung tigulang ka mo nang gina-emphasize gid permi action boy, ang mga senior citizens, kasi syempre may mga comorbidities na ina. Kung tigulang ka, mas dali ka matapikan sa virus. Amo na nga gina-advise gid naton nga kung ikaw medyo senior citizen, hindi lang sagad buwa sa balay unless it is absolutely necessary. Nang pinanglanon, di ba lang nga magwa ka may importante kay nga hulikuton sa gwa sa balay mo. Otherwise, pulo pa huway lang taanay sa sulod ng balay. Kay mas malayo kita sa infection, mas malayo kita sa masakit kung ara ka lang sa inyo balay. By the way, mga ka-aksyon, si Councilor M. Ang is a nurse by profession. That's why nga maka-intinding ni siya sa party, kung nambala nato ng party sa health abi, no? Kay she is a nurse by profession, no? Councilor, amo ni, sinasiling mo na kay na with 121 cases, kaga sinimangiligan nga inadlaw daw daw kadamo sang mga nagapositive nato nga makaso diri sa Bacolod, ti sa imo hambal nga ti daw medyo seryoso, no? Medyo lala ang sitwasyon naton sa Bacolod when it comes to infection sa COVID-19. Ang ginakamalak-an sa mong councilor is what will happen if this trend will continue or even sa amos ni sa mga sitwasyon. Anong matamo sa aton? Kay may ara gani post sa social media nga may lockdown, may mabalik sa ACQ o GCQ for that matter. Anong sang pananawan nimo ni councilor? Anong dalagan sa mong? Well, di ko magsige-sige, action boy, magsige-sige gid ang trend nga naga-double ang aton cases, naga-triple, kag magdamo pa gid ang mga clustering sa mga local cases, plus kung ma-overwhelm ng aton healthcare system kay sa isa ka hospital. I'm sure kabalo ka naman siguro, kag kabalo naman ng iba naton nga tagpalamati, kag ang imo viewers online nga may ara kita may duwa na subong ka hospital nga nag-lockdown some parts of their hospital. For example, hindi man kayo nagpagwa naman sila advisory, no? Ang Riverside Medical Center, ang ilang OR naka-lockdown, no? Wala sirado, wala operations ila OR because there are a number of may mga pila sila ka mga healthcare workers, nurse, doktor, iban pagid nga personnel, non-medical personnel nga na-infect kag nag-positive nga halin dira nga department. So ginpakamaayos ang management
nga isira nila anay ang ilang operating room. Okay. Ang diri naman sa Bacolod Queen of Mercy, ang ila emergency room yung lockdown man nila kay tungod may isa man ka doktor na nag-positive kag daw may nag contact trace sila anay sa iban pagid nilang healthcare personnel. In fact na makita man naton sa balita sa news na ang Teresita Halandoni amo man nagsira man sa ila, although di diri sa Bacolod sa sila but still maapekto na sa aton kay once nga magsira dito ang ila, nagsira man ang ila emergency room for the same reason, may mga medical workers sila or may pasyente nga medyo nag-contaminate ang ilang emergency room. So, magsira sila dito, naturally, ang ila tanan nga cases makadto diri sa Bacolod, Action Boy, makadto diri sa Corazon Locsin, and sa mga private hospitals diri. So, isa na nga hindi naton gusto matabo, kay tekon ang ato ng mga doctors kag mga nurses ang amat-amat na magkala-infect. Imagine, dala Action Boy, 14 days na sila nga ma-quarantine. Inaiyak kung wala sila sa may ginabatsyag. Pero kung magbatsyag sila, kung may mga symptoms sila, may iba nga complications, it will be longer. Mas malaba. So, makompromise ang aton nga mga hospital. Makompromise ang aton mga healthcare facilities. Mayara nakita workers sa City Health man naton nga nag-positive man. So, amo nang hindi naton gusto matabo nga madugangan na sila. Ang ginahimo sa subong is gina-lockdown na ang mga unit kung sa diin na sila na-assign, kung diin sila nag-duty, pero kung sa diin sila nakita nga pirmi na gatiner kag may possibility na may ara iban pag nila nga kaupdanan na mahimo na latnan. So, although hindi naton gusto ginapa-iway ginaton, we are doing everything. Kahapon, Action Boy, mga 2-3 ka oras ang amon nga konferensya upod sa Philippine Medical Society, ang 2 ka chapters ng Philippine Medical Society diri sa Negros, ang Canlaon Medical Society, ang Negros Occidental Medical Society. Kaya ang mga doctors naton nakipaghinunanon sa kay Mayor Bing, sa chairman sa ato na AATF, si Vice Mayor, some of us, ng iban pagiging ng mga officials na involved sa aton interagency task force on COVID-19. Kag dito ginhambal Manila anong mga suggestions nila nga pwede naton mahimo nga ma-contain gid inianay ang paglapta pagid nga ma-control naton ang paglapta pagid sang COVID-19 sa aton community diri sa Bacolod. Also dito man na-discuss kung ano man ang ila nga pwede man ibulig sa aton, ginpakita nila kung sabihin nagahalin ang problema. So, we got some kind of professional expert advice guidance salin sa aton nga mga doctors. At the same time, the day prior sina, sa isa kadlaw naman sa Biyernes, nagipag-conference, video conference, Mayor Bing, upod sa aton nga DOH Regional Director kay Dr. Drilon. Si Dr. Drilon is the chairman sa aton COVID Task Force for Negros and Bacolod. Plus, ang mga officials man sa Bacolod, ang mga in charge for the kalain-lain nga committees on COVID-19, kag upod sa management sang Riverside Medical Center. I-discuss naton ang problema sang Riverside. And so, sige-sige ang aton nga ginahimo nga mga paagi nag-lockdown kita sang Purok area, sang kundiin may nakita kita nga clustering of cases. Sige na ang support ng city government man sa ila once nga ma-lockdown. Right now, I think do mga 15 ang naka-lockdown nga mga areas sa Bilog nga Bacolod. Ginatingwaan ginaton Action Boy nga hindi kita magbalik sa GCQ or MECQ or ECQ, no? Mas kay susubong da amat-amat, ginaamat-amat naton pabalik ang economic activity diri sa aton sa syudad. Kay ginabalanse man naton, amo na ang permi ginahambal ni Mayor Bing, nga ginabalanse naton ang buhay kag kabuhayan, ginabalanse naton ang lives and livelihood. So, importante na kayo, although that is something we are trying to prevent kung tani nga
slide back kita sa labi na gid sa ECQ or Ganay man. MGCQ. Amo na nga ginahimo gid ang tanan sang aton city government upod sa mga practitioners nato, ang mga experts, ang aton mga health professionals, and of course ang mga national agency naton, particularly DOH, ang mga regional offices ga-coordinate kita sa ila, and we work together with them para nga ma-avoid naton nga magdamo pagid ang cases. Kaga ang isa ka crucial di nga bagay, Action Boy, is ang cooperation gid sang tanan. Correct. Kay bisan na nung pani kapamuwersa sang syudad ng Bacolod, ang aton, by the way, wala labot sang aton City Health, who has been doing a great job, a good job implementing our health protocols kag ang aton mga COVID responses. Ang isa man nga nangin dako ang role sa implementation naton, Action Boy, sang aton mga health protocols is our PNP. Nung ginapasalamatan tagid si Colonel Binyas, Colonel Gabana, kag ang aton mga men in uniform nga nagabulig sa aton sa implementasyon. Tan-aw lang ko kahapon sang figures kung pila na to mga violators nato, do ka unbelievable, but muna mga numero nga nagagwa sa so far sa mga nagaviolate sa aton mga simple kayo, hambal mo kaina, simple kayo kung tani nga health protocols. Pero for example, ang violations lang sa face mask, ang wearing of face mask, nagatotal ng sobra 4,104 ang mga violators. Sugod lang sang Mayo, Action Boy. Ganda. Ang mga violators natin sa curfew, 3,063. Ang violators natin sa social distancing, 1,897. Ang pananaw namon sina nga ang iba naton yung mga kauturan sa mga barangay, sa mga kapurukan diri sa Bacolod, daw ginabali wala nila, no? Daw wala sila nahadlok, daw wala sila pagkahadlok, wala sila pag-concern na pwede sila ma-infect, kag pwede sila maka-infect sa iban. Kag kung nagasige sila gwa sa gwa, wala naga-face mask, kay kung naga-face mask ka, at the same time ga-face shield, ang balgani ni Mayor, 98% protection ina, no? Nga hindi mo makuha ang virus. But, so, ang nakita naton nga ang hindi tagid gusto nga matabo nga maglain ang aton classification in terms of the community quarantine. Kay our businesses are hurting. Makita tagid na Action Boy subong. Kadamo gid subong sang nawadaan obra, kay tungod naga-downsize ang ilang mga kompanya. Ibang kasiragid gani. Gapanira, yes, kadamo sang gapanira nga mga businesses, especially ang mga small businesses nga amo na sila ang gina-encourage tagid kuntani kay ginabuligan ang mga small medium businesses nga mag-thrive man sila di sa Bacolod basta subong natamaan gid sila sa pandemic ni sang COVID-19. So kung ibalik pagid kita sa enhanced community quarantine, mabalik naman kita nga mas nagalala na gid, mas damo na gid ang mawad-an obra. Pero atagon ta councilor na as until today wala pa sang no talks about lockdown or pagbalik sa mas strictong quarantine protocol diri sa Bacolod, wala pa ginahambalan. No, wala pa. Simply because sa analysis man naton kag sang aton nga IATF, in consultation with nambal ko nakagina various medical groups kag mga professional groups kag sang aton DOH man mismo, kay ang aton DOH nag-upod man sa aton sa video conference. As of now, wala pa nagawarant ang sitwasyon nga abruptly i-change naton. So we have to wait until kay ang aton subong status at pa ni sa tapos bulan. So mag-change naman ang aton nga community quarantine status. Kay amo ni ang sitwasyon naton subong Action Boy. Whereas in the beginning sang aton quarantine, sang community quarantine, ang mga local nga mga leaders, ang mayor or governor, pwede sila makapagwa sang executive order or local order, local policy na nagadeklarar
kung ano ang status ng ina nga syudad o probinsya. But sa subong, hindi na ina pwede. Kinanglan masunod na kita sa national guidelines o sa national directive. Although we can Wala appeal, na, we can... ginkuha na ina nga authority sa mayor kag sa mga gobernador na magdeklarar kung anong status ng ila syudad. Although pwede kita maka-appeal sa... Correct. And that is only thing na pwede natin himuon. So kung magsulod kita sa whatever specific na classification and we feel nga hindi na nagakaangay sa aton or kinanglan naton mas stricto or kinanglan naton nga medyo halugan lang siya. Free na gamay, free up na. Ang ginahimo ni Mayor is nagasulat siya sa National IATF kag naga-appeal para sa aton na community quarantine status. So amo na nga aton sitwasyon subong. Right now wala pa gid man kay so far sa cases naton bisan sa 121 kung tawon mo subong sa hospital nga naka-confine 8 kabilog kag ang ara sa facility Bochilingon ara sa isolation facilities naton 54 54 among sa mga nagpositive ha. But of course may mga naka-confine pa gid na probable pa lang or suspected COVID cases. Pero sa mga nag-positive, ito man lang dira ang ara sa hospital. Kadamaan sini sa pito, nilaban sini sa pito, mild to moderate lang ilang mga symptoms. So kung tanawon mo, in terms of mortality and morbidity, hindi pa man gid kinahanglan nga magbalik kita sa ECQ. But avoid naton ang paglapta kay kung may ara dira mo tong gina-mention ko kagina kung may ara dira nga medyo weak ang iyaya nga defenses kung weak siya physically pwede siya mangin super spreader magdamo ang iya nga viral count kag mangin super spreader siya Bochilingon ang iya nga capability nga makapang-infect mas madako no mas mapakpog so pwede nga mas damo tawo ang iya nga pwede malatnan pareho sang natabo sa taga Banago who happens to be a super spreader so kadamo ang iya nga nalatnan so amo na action boy ang aton sitwasyon nga ginaliwat-liwat we may sound redundant kung kisa mambal ang mga tao, liwat-liwat man naman, no? Kasi iba nag-comment sa social media nga, man naman, paliwat-liwat ang aton instruction. Pero kinanglan, i-remind again from time to time, kaya kung kisa may chimpo man, bisan kita, doon natakaan, katalaka naman, action boy, gamit ang mask mo. Correct Pero, saan kami nabudlayan? Kabudlay, labi na sa inyo ang yung profession niya. Napirmi ka mo sa mikropono. So there is a barrier between the microphone and your mouth. So kabudlay, kakapoy naman, no? Kakapoy, nagidya kung lang tawon mo gid. But, anong pilion? Kakapuyon lang tawor. Ma-hospital kita, hagmamalayran kita, tukadako, mag-ato, wala labot yan. Wala labot ang risgo, ang possibility nga maglala ka. Kaya ako mismo, ako personally, action boy, I know of 3 people nga napatay sa COVID. Okay, 2 sina paryente ko gid. So, it's close to home for me. At so, tagon-tagon si Lord, hindi taga Bacolod, Hindi taga Bacolod. Ara sila sa Amerika. But, namin ko, mambal ka nga, ay, ka-OA, may nakita ko naga-comment, kung naga-post ang ga-comment sa mga social media nga ka-OA, naka-mask na, naka-face shield pa, na, but when you are out in the field, or when you are out, kasagwa, kag may kabalo ka gid nga may atubangon ka nga madamo nga tao. In our case, pareho sa amon, kami nga mga city officials, galibot kami. Ako, gakadto ko sa mga facilities. Gakadto ko sa hospital to check sang aton mga facilities. Gakadto ko sa Bro Center, sa aton Bay Center. So, kadto ko sa City Health. So, kinaglang protektado kagid. Kag amo na nga gusto kagid liwaton sa aton nga mga gapalamati subong kag sa imo online audience.
importante gi kayo ang wearing of the mask, ang pagsuksok sang face mask, ang pagdistansya, ang physical distancing naton, ang pag-avoid sang large crowd, ang pagpabilin sa aton balay, especially kung ikaw 60 years old and above. No, kung ako gani gusto ko na iya papanaugon pag sa 50 years old and above. So kung ikaw senior citizen, 60 years old and above, pag wala ka malang ubrahon sa guwa, kay galing po mo, mabal ka nga, natakaan ka na gid sa sulod balay mo or bored ka na gid, dapat hindi ka matakaan ang paminsaron mo permi, may na lang na bored sang sa sick or dead. Correct. So amo ginangaton nga gina-remind sa permi for us to stay safe, for us to keep our numbers down, ang aton mga positive cases nga hindi na madugangan ini. Kag ang danger naton, Action Boy, ang aton subong nga bantayan, hindi lang ang COVID-19. Tiyempo pa subong sang dengue. We are receiving reports nga ga-increase ang cases of dengue naton. Wala labot sina kung ang emergency room, duwa na ka-hospitals diri sa aton sa Metro Bacolod, ang nag-close ang emergency room. Kag magpuno ang mga emergency rooms naton, di naton dalon ang aton mga pasyente. Kung jutay na lang ang aton doctors, let's say, mag-clustering, for example, mag-clustering sa cases, kaglaban sa mga ER doctors naton, emergency room doctors naton, ang mag-positive. For example lang, sinong karon ang maman sa aton mga emergency rooms? Kung mayara kita, aksidente or mga shooting incident, aksidente, stabbing incident, mga heart attack or mga iba niyang cases na wala labot sa COVID, sino na ma-attender sa ila? So amo na dapat ang paminsaron sang aton yung mga pumuluyo na pirmigid kita mag-practice gid, no, mag-observe sang ginatawag naton minimum health standards during this time of COVID. Minimum health protocols. Simple lang ang mga bagay, but they have been proven to be effective worldwide. Gin-estudyuhan na ni sang mga experts, sang mga malawig ang experience sa mga pandemic. Nag-amuni ang nakita nila na pamaagi na ma-contain naton ang spread of infection effectively. Councilor, abi nimo ako gina-commend ko man ang aton mga katapo sang Philippine National Police, ang Bacolod City Police Office, kay perti man ila nga pang kampanya kapang dakop sining mga naga-violate sa aton nga health protocols. Pero asa akong pagtanaw ko lang nga, Councilor, I think we need to be more strict. Mangin strict pagid ang aton nga pag-implement sini. Para na bala, ang sa face mask, balati, may face mask sa tuod, pong sag-ang yung nabutangan niya. Tiyan na yabi nga klase sa pagsuksok sa face mask man? That's why kinanglan, amo na ginambal ko nga, ang proper na paggamit ng face mask. Kay although may face mask ka tuod, pero ara sa dalong sa ilong mo, or ara sa sag-ang, sa nasiling mo, common ina kayo. Pero ang malain, gidya kay kadamo, pag gidya nga wala gidya gagamit face mask. Wala gidya gagamit face mask. Pila gani, Councilor, ang kwansin ni Councilor, may multa ni siya kung madakpan ka, may penalty ni siya. May multa siya. Ang face mask is 200 pesos kung taga-Bacolod ka. Kung tagagwa ka ng Bacolod, 300 pesos. Kung gani siling ko daw, marami di dako-dakoon, kita mo dito gani sa, may isa ko kakilala sa Australia, bala? Sa Australia, nag-message sa ako, niya sa amon ding face mask, may kati pesos, dakpan ka diya, $200. Wow, lingko $200 na equivalent to 10, more or less, mga 10,000 pesos. $10,000. Buta mo pa, nubo pa ang Australian dollar. Buta mo mga 8,000. But still, mahal kaya po, dako-dako kayo. Yes, actually, amo na siya. Wala labot ng fine. Ang imo yung risgo sa lawas mo, okay lang na mabayad ka 200. Pero ano gid bala, what will it take nga mapasaway gid bala, Action Boy? Gani. Na bala. Kay may ang report pa sa aton sang ato CPO, ang iban sang ginadakop nila are inablang mga repeat offenders. Inablang nadakpan na fine na tapos daso naman na madakpan siya same person, madakpan liwat. Ang isa pa gid is may mga iban kita nga mga kauturan na wala balaga cooperate, Action Boy sa aton
mga barangay officials, sa aton BHERT, sa aton City Health, kag maski sa aton kapulisan. Amo na nga ang aton nga mga kapulisan ginapasalamatan kag gini sila kag ginakomenta man ang ila gid nga contribution kag serbisyo kay wala labot nga ginarisgo man nila ang ila kabuhi, no? Na-expose man sila kung ara sila sa area kag lapit sila sa kumbaga ground zero kung sabihin ang may mga cases ginarisgo man na nila mo. Kag nang sila pagid ang gaatubang may ara iban nga mga tiga agid ulo kaayo. Like for example kahapon sa Banago kay tungod nga may damo cases sa isa lang ka purok, nag-contact tracing ang aton City Health ay nag-conduct dito sang swab test, no, sa mga naka-direct contact ni sa nag-positive. Mapati ka nga ang iban sa may mga direct contact nag-refuse sila nga magpa-swab. Hindi sila yung magpa-swab. Hindi sila yung magpa-swab. Kaluluoy man sa aton barangay kapitan, si barangay Captain Ricky Mijares ang Banago. Kaya ginapahog pa siya, piliton mo kami. Ang mga amo sinabila. Kaya may iba niya nagpalagyo. Pagkakita nila nga ginapang swab inang area, nagpalagyo sila kaya hindi sila magpa-swab. So, I mean, ang ginaubrata hindi na para nga pinahan sila, kundi para na sa ila mismo nga kaayuhan. Kay para nga hindi malatnan ang ila mga miyembro sa pamilya laban pa nga daan action boy sa neighborhood sa ngaton index case da sa Banago. Inang isa ka balay balawalo ka tawo ang hektar. Damo galumon. Oo, damo galumon, isa ka balay 16 kabilog, may isa ka balay 11. Paano ka na makapractice dira sa imo quarantine kung ikaw nag positibo or maski suspect ka na lang or maski mag-ubo ka na lang. So, amo na bala ang aton ginaapila nga tani mag-cooperar lang sila sa aton mga authorities or sa aton mga health professional. Kung sa bagay, ina siya ang testing na action boy, mahal kayo 3,500 per test na mo. Okay. So kung nag-test kita 1,000, imagine kung pila ang ginagastos ng aton gobyerno sa kada cycle naton. So wala labot ang test kit, ang PPE pa nga ginagamit sa aton ng mga medtech, sa aton mga doktor para magkadto sa mga areas kung di sila nag-test. Ang problema sini councilor sa amo sinang mga sitwasyon bala kay ang tao nahadlok sang ginatawag naton bala nga discrimination or inang yes, amo nang problema. That is eh. the biggest problem. Amo nang pinakadako nga problem nga nakita na namon action boy nga nagabinutig ang iban. Hindi ba lang councilor nga may kaso gani sa ka doktor because misdeclared hindi ba misdeclared ang iyang parte sa health niya, mga questions misdeclared. Amo to nga napit na latna ng isa ka doktor. That is not an isolated case. Kadamo bisang ka misdeclare kay hadlok lang gid sila nga i-discriminate sila. Kasi may ara kita mga lugar diri sa Bacolod, may ara nga nagwa na ang resulta, action boy, negative, no? LSI, for example, LSI. So, ara sa aton quarantine facility, ara sa, for example, ara sa EPCS or Lupesina or sa Medel, nagwa na ang result, negative. So, papulion na siya. Kaya ang aton protocol, once na magwa na kag-negative na, mapuli na siya sa balay niya, kag dito ya kumplitoon ang 14 days na quarantine bilang home quarantine na siya. Pagkatapos magwa ang 14 days. So, bisa negative ka action boy, kumplitoon mo gyapon ang 14 days na quarantine. May iba niya barangays nga hindi magbaton sa ila. Apesar na may ara na negative test result. Gaba sila nga tiway ko na siya kakumpleto ya 14 days na papulion yun na siya. So, may discrimination gid. Amo na nga importante maintindihan man sang aton mga pumuluyo nga ang aton nga mga home quarantine ini ang mga procedures nga ginasunod naton base inatanan sa DOH, the World Health Organization, na health protocol. So why na sang pagkulang
dapat ibuligan panagani naton eh. Magbalik sa ilang balay or magbalik sa barangay, ibuligan naton nga ma-monitor. Hindi sila magwa Correct. Oo. within the 14 days. Para hindi sila makapanglaton kung in kaso manggid. Although, ina sila nag-negative na pero preventive measure na gyapon ang ginahimo ta kay base sa protocol 14 days kid. So ginapakumpleto ta gid ang 14 days. Kay problema sindi Councilor Gis ang aton mo kauturan daw laking sindi. May bagat kauturan nga daw wag lamahangpan gid la kun ano ang protocol nga ginapatuman. That is Yes. why nga diri ga tuhaw ang problema, no? Correct. Why ang lain pag isinsing iban gani niya kay sa akon gani nga pagtanaw ya Councilor dapat time ni siya ya nga hindi kita ya dapat nga mag-bash, magkomentar sang ako nahimo kundi nga ako gani ya imbis nga mag-bash ka bla kung maalam ka hatag sa suggestion bla kag mga so kwanda recommendations kun ano kay pamatian man ako na insakto imo punto pero kung maghala ka sang bash na hindi ginakabulig. Eksakto gid. Wala gina may mabulig sa ato ng bash na. Tuod nang imo ginahambal action boy kag ining si Mayor, kag si Vice Mayor. Why na ko may nakita nga mga type of leaders nga inablang nga nagarespeto sa science, nagarespeto sa expert opinion. Wala sila gambal nga ako ding Mayor. Si Mayor Bing, wala ko kabati nga nagambal siya nga pagusto lang kuya or kay akong Mayor, amo ning gusto ko. Hindi na paagi niya pirmi sa extensive na consultation. Kag nagakonsulta gid siya kung sino ang may expert, authority, or opinion sa mga bagay-bagay, sa mga issues concerning sa aton mga ginapatuman ng mga health protocols ka guidelines. So, I mean, we are lacking, we have an effective leadership. No, hindi ko ni ginahambal tungod I am part of the administration. Pero makita man nila, makita man sang tanan, siguro naman ga-follow, makita sa social media. Makita ta nga to niya nga response siya. Mayo gid kag nauna kita damo kita sa mga best practices na Bacolod lang naghimo. More than any other LGUs sa bilog ng Pilipinas nga damo. In fact, damo sa mga first na ginhimo naton. If you try to look at it from the very beginning, damo sang ginhimo ang Bacolod nga wala pa yung hilimuon pa lang niya sang national na Bacolod yan nakahimo na mo. Yes, for example, ang pagporma sang Interagency Task Force. Nauna pa kita. Why pa na yung National Interagency? Wala pa ang national na gambal nga, porma ka mo LGUs, porma ka mo sa inyo. Nakaporma niya si Mayor, na-appoint niya na si Vice Mayor to head the Interagency Task Force. Nag-meeting na kita on the day yung nag-meeting, ang Interagency Task Force, nagwa ang directives ng isang national, isang DILG nga, kinanglan ang tanan niya, LGUs mag-create ng ilang IATF. Aside from that, ang mga swab mobile naton, Action Boy, kita lang may ara sina. Subong, may ara di ang province. Pero kitang nauna, kitang nag-develop, kitang nag-design. We have one, not only one, but two. Ang aton biosafety lab, sub-national laboratory, yung level 3. Isa, diri lang sa Bacolod, ang may ara nga level 3 outside of Metro Manila. Ang duwa, ang isa ara sa UPNIH, ang isa sa RITM. Other than the two, the third level 3 nga laboratory diri sa Bacolod amo na sa Corazon Locsin. Iya ina sa Bacolod City in partnership with Corazon Locsin. So bali Regional Director sa DOH, Dr. Marlene Convocar, we are the first LGU na nag-support sa DOH in establishing a molecular laboratory, sub-national molecular laboratory. Kaya hindi lang ordinaryo ng laboratory, level 3 pa. The rest of the country, level 2 ang mga molecular laboratories. So those are the best. In short, ang ato resources nagamit gid sa dapat sa eksakto gid no. Kaya naka-prioritize gid sa kadamo pag sa ato mga best practices. Una na before pa nagkaroon sang case diri sa Bacolod, sirado na ni Mayor ang borders nato. Pack-up yan ang pagsulod ng mga vessels halin sa China. Kay tungod nga dito na naghalin sa Wuhan, sa South China, ini ang coronavirus. Una man kita nag-close ang borders.
Action Boy. So kadamo isang ginhimo naton nga although wala sang template ini, wala sang sulundan, wala sang manual kung paano kita mag-handle sang COVID-19 na crisis. Ang aton yung administration ni Mayor Bing, ang aton mga city officials together in consultation with experts, itaya mismo yan ang innovative kita. Naghimo kita sa mga measures nga dako gid ang nabulig. That is why nga na-maintain naton ang pagkanubo gid kayo nga number of cases for a very long time until recently lang gid nga nagsinulod na ni ang mga LSIs nga halin sa Manila kag sa Cebu. Pero kung tanawon mo, Councilor, sa kadako sa Bacolod, ining 121 na subnaw, nga record. Namubo na sa gyapon, no? Yes, namubo na sa gyapon. Ikikon lang, ang Cebu, hindi man dako, kumpara sa, hindi man dako sila, hindi amo na kadako ang diferensya, but they have more than, kung sila yan, mga 3,000, lapit na ito, 4,000, no? Yes, pero ang importante nga balantayan natin, Action Boy, is if we are 121 right now, ang ginatawag ng exponential increase. Lang 1, ang 1 maduwa, ang 2 mahimo 4, damo na bala. So, kaya naglabot na sa 121. Ang una, hinay ang pag-multiply ng cases, kaya jutay ang cases. So, kung medyo nag-increase, nagsaka ang number of cases, balantayan taning exponential increase. That is why, even without a executive order, kung tani padayunon ta ang Sunday lockdown, mo silingon kita lang ya balaya ma-lockdown sa aton kaugalingon. Kita mismo. Kooperasyon. Kita mismo bala. Oo. Sunday lockdown kita. Butang mo magwa ka gid man kag magsimba, tapos mo simba pulis balay. Mag-disinfect anay, maligo anay antes magsulod sa inyo balay. Kay tinagwa ka nagpungko ka to sa simbahan nga wa ikakabalo kung sino nagpungko antes sa imo. So mga amo ang mga bagay or damo man subong sang mga religious organizations nga may ara sila online nga misa. Pwede malang kita kapamalandong kag pwede kita kapamati sa mensahe sa Biblia sa aton lang ang mga panimalay. Amo na aton himuon kapin pa kung may balatian ka man. Kung may high blood ka, may diabetes ka, palihog lang. Hindi na magwa sa inyo balay. Amo na nga ako nga buot silingon tani. Iniya tanan hindi ni mahimo sa gobyerno alone. This really needs the cooperation sa tanan-tanan. Kada isa sa aton, tagsa-tagsa sa aton may role, tagsa-tagsa sa aton may pwede gid mahimo para hindi na ni madugangan kay mundamo pang aton cases. Sige. Councilor, medyo lang ala ko sa oras, siguro ang mabiling ko lang especially sa aton nga makauturan nga ang aton gobyerno nagahimo sang tanan nga mahimo para nga ma-contain, matapna nato ang paglapta sining virus. Pero bisan ano panghimuon sa aton nga mga opisyales sa aton gobyerno kun wala nagahimo sang ila sining responsibilidad ang mga pumuluyo, why nagyapon tanan pulos. Tanan kita, ang end sini is, tanan kita maapektuhan gid if we do not cooperate and do not do our responsibility nga matapna ining paglaptas ang virus. Bisan ano pang himuon sa aton nga gobyerno. So salamat gid Councilor M. Ang for your time. Medyo lang ala gid akong oras. I agree 100%, Action Boy. Kag madamo man nga salamat sa imo para sa tiyempo. Thank you very much. Stay safe, Bacolod. Stay safe, Action Boy. Sige. God bless. God bless, Councilor. Salamat gid. Mga ka-aksyon, Councilor M. Ang, aton nga City Administrator, former Councilor, now City Administrator. Ato sa niyabang pangalagad, gindulong sa inyo sa Dr. Alfred's Green Coffee, available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Mabakal natin ni satan nga sangasang sincere. Black coffee. Di ka pa. Isa namang edisyon sa Kapihan sa Aksyon atong idulong sa inyo. Kita na kita sa masunod nga Domingo. Digyapon nga palatuntunan. Ayo aksyon ang lagad. Aksyon Boy Duran. Una sa Bacolod, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!